Mas sobra 57,000 nga balor sang sigarilyo kag iban pa nga items ang nataban sa mga hangkilan nga kawatan matapos nga ginsulod ang New Sinlar Grocery Store sa poblasyon Ilawod sa Banwas ng Zaraga, Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Corporal Ivan Christian Mark Saludares, investigador sang Zaraga Municipal Police Station, ginpahayag sini nga mahimo isa lang ka grupo ang yara sa likod sang makapila ka beses nga insidente sang kinawatay sa nasambit nga lugar. Dugang pasini nga nakuhaan sang CCTV footage ang mga kawatan apang nagasuksok ang mga ini sang bonnet kag tabon sa guya agud nga hindi makilalaan. Samtang sunod naman kay Carl Lara tag iya sang nasambit nga baligyaan, ginpahayag sini nga planado kag organisado ang natabo nga pagpangawat bangod nga kasubong ginpanilagan gid ang iya nga baligyaan antes ini nga ginkawatan. Dugang pasini nagalaom siya nga madakpan sang kapulisan ang nasambit nga mga kawatan. Report nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si Kabanderang Alex Escalante, nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.